Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. 13 minutos nakaligas sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa lawat mayong hapon na naman. Magulugal mo naman nga hapon sa inyo taran, inyo palatunturan. Action Reports Afternoon Edition. Sa mga adlaw, yari kita sa bulan sang Setyembre tuig 2020. September 17, Huwebes kitang adlaw, tuig 2020. Ang sitwasyon sa nga tiyempo naton diri sa Bacolod, pila ka adlaw naman nga nag-guom-guom kag nagatopa ang ulan kon talithiba. Kadelikado sa nga sitwasyon subong kung magwa kamo sa inyo sa ditang sa mga puluyan. Dapat mayara kamo sa proteksyon gid sa inyo sa dingalawas. Inyo ka-aksyon na Marlon Hedovaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Nanong nga mga balita nga dapat naton tutukan diri sa bahin sa nga balita lokal. Atensyon mga talisaynon. Paglagaw kag paglambiyong limitahan bagod may curfew naman nga ipatuman sa sunod. Alcalde Niel Lizares III nagparma sa executive order nga naga-implementar sa nga curfew hours sugod karon nga gabi. Umpisa ini alas 8 tubto alas 4 sang kagahon. Supulit temprano, hindi na maghala ka randa di. Bangod pwede ka mga madakop kag pwede gid nga mapinahan. Pero kung curfew maka-aksyon, may araman nga exempted o kung wala malakip sa sining implementasyon. Bangod pwede sila sa gihapon magkagwa, basta importante, basta may rason kag kinahanglanon. Exempted nga mga curfew, exempted sa curfew, ini mga nagabiyahe sa essential goods, essential services, mga empleyado sa industriya kung establishmento, medical kag humanitarian reasons, pati ang authorized local government officials, kag personnel, mga emerhensya, o kung importante nga helikopter. Mga mag-aabuso sa implementasyon sa ring curfew maka-aksyon, nagapangatubang kamo sang penalidad, ining disciplinary sanctions. Medyo tulo temprano nga curfew ang matabo sa maya sunod sang Talisay, hindi pareho diri sa maya Bacolod. Nga sadto nagumpisa man kanilas 8 Bacolod mo duman nyo to. Pero bangod sa ayo sa mga negosyante, mga ka-aksyon, nga kung pwede idog-idogon. So ginpasaka-saka, sugod alas 10 ang gabi, tubto alas 4 sang kaagahon. Sa sunod sa Bacolod na iya pero sunod sa Talisay, mana suliton ta, umpisa, dugay-dugay, umpisa sa mga gabi, mag-curfew na, 8 p.m. to 4 a.m. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba ginibas sa balita sa bahin sang lokal?
kampanya sang Negros Occidental agod napukan ang COVID-19. Ginhambalan nga tao nga maihibalo sa nga plano kag sa pag-implementar sa kundaro pa ang dugang nga tikang pagkahimuon. Nagkanto sila sa Kapitolyo sa mga adlaw, nakigsugulanon kay Governor Bong Lacson. Office of Civil Defense Region 6 Disaster Risk Reduction and Management Division Chief si Maria Aletha Nogra, kag-araman si Operation Section Chief Engineer Joseph Paul Nogra. Nagaplastar sa nga ilas ng mga ideya sa gobernador sa Governor's Office sa Kapitolyo sa mga adlaw. Ang katuyuan sila makakson isa lamang among pagbaganhagan o kondalayon nga pagtapna sa pagdamo sang kaso sang COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Ang Negros Occidental nga daw ay nagina lawatan bangod sang kaso sang COVID-19. Ang kumpirmado nga kaso makakson as of September 15 ara na sa 2,168, sobra na 2,000 ang kaso sa Bogos nga Negros Occidental. Kabay nga magpundo na lamang sa sining kanamono kung ining numero, kag taran nagpositibo, magnegatibo, kag mag-ayo. Ano pa kiniba sa nga balita, maayo nga balita. Para sa pamilya distrito, good news man para sa mga taga-barangay Singkang Airport Bacolod. Kapitan Rosini Distrito, wala na naka-intubate. Kung sa lingon, wala na sang nakatakod nga daw ang kalabanan katubag ginatubuhan bla. Ayun mo sa ring lawas. Intubate. So gin kakas na makaksyon saya sa ring lawas. Nagaserbi na makakson nga oxygen bangod sa kabudlayan sa paginhawa. Sa mga amat-amat na nga nag-ayong kondisyon ni Kapitan. Matapos ang 24 kaadlaw, nga ara sa kinatuwag nga ventilator, subong Kapitan medyo malayo na sa peligro, kag ginagapaabot nga maka-fully recover na sa masunod nga mga inadlaw. Ang Kapitan nagpasalamat sa mga tinuga nga nagbulig sa iya, tangamuyo, para sa iya para makaluwas siya sa COVID-19. Ang pagpasalamat mga kaakson ginpaagi sa social media. May upod nga laragway kung anong isa ni matudtuod nga sitwasyon. Samtang yara nagapahuway-huway sa ospital sa Bacolod. Diri naton napamatud-an kung ano bala kagamhanan ang pagpangamuyo. Ang papangamuyo sumong amoning masamig ginahimo sa mga tao para buligan ang Pilipinas kay iban pa nga nasyon nga makaluwas sa sining pinasahi nga pandemya dala sang COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang mga local government units sa Region 6 liwat nga magapadala sang apilar na naman sa NIATF na naman amo ning National Interagency Task Force angot sa implementasyon sang local health protocol. Sa bagay, hindi ba ni pagbaliwalaon sang NIATF kay balaan nila nga isang surat sa Bacolod sa may madabong nga kaso kag isang Bacolod nga mayara sang hugot nga Quarantine Classification Implementation MACQ. Sa balita nasyonal naman, 1 meter steady sa gyapon isa ka metro nga sumalakay sa public transport padayon nga nagatuman o kon magatuman sang 1 meter distance kada isa. Ang amoning siling sang Malacanang mga kaakson subong nga adlaw. Bangod subong ginahulat pa kung anong desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte sa bag-o nga pulis nga naga-idog-idog. Ang plano nga imbis sa kametro, ang plano himuon 0.75 meters na lamang. Pero ang desisyon sa presidente ginahulat pa. Medyo pabor niya sa mga drivers sa POJ, sa public transport. Kay man madugang-dugagan ang kanabuon sa mga sumalakay nila mo. Pero sabi, ang seating capacity sang salakyan, pulo.
Yes, butanta pulo. Ti dapat 5 lang. Tunga lang eh. Pero kung ma-implementar ining 0.75 meters nga distansya, siguro inang 5 na pwede amangin 6 o kung pwede man nga mangin 7. Magkadawa-dawa. Rulaton tada. Alas 5:22. Action Radio Philippine Standard Time. Hibaloon tabi unang sitwasyon sa Bacolod, Subong. Ang plaza publika mo ning ginatipunan sa mga tao. Kada amo ni oras o kay gapaningwa ang kalabanan nga magkapauli temprano paagi sa libre sakay. Sa Patro with Action John Diaz. Action John, bayong hapon please Kevin. Action Mar, ang sitwasyon karon nga po, diri man sa palibot sa syudad sa Bacolod, particularmente na sa pinakamayor na dalanon, mismo man dira sa area sa plaza publika. Hindi gid man mo sinagkaguto kagadamo mga kaaksyon na mga pasahero nga nagahulat abi sa mga dipasay nga jeepney o galing kila uman basta nakaroon magtubtob na magkabisi ni importante may sistema alam mo kung tani mo ginapangayo sa mga pasahero Action Mar dira mismo sa may plaza publika. Pero kung dalaga sa traffic aton pagamalan, karon nga po magkabiglaman diri nga light to moderate ang traffic situation sa pila ka mamayor nga dalanon sa palibot ng syudad. Bisan pa magkaaksyon sa circumference road ang nagasuprer gid lamang sa light to moderate to moderate nga traffic situation. Umpisa magkaaksyon kung sumugod rin diri sa area naman sa home site dahil sa may Bangga, kita mismo padulong diri naman sa may Burgos Circumference Road. Dire-diretso diri sa may Bangga Kuri Karod nga po, nakabig lamang diri ka light to moderate ang traffic situation mga ka-action. Bisan pa gani nga gina-construct dira ang tunga sang dalan sa may Libertad Extension malapit sa Puentevilla Subdivision, pero tayo yun man ang biyahe sa mga motorista. Bangod gati do wala gid man masyadong nagaginuwa kalabanan naton nga mga ka-action. Siguro nagakadto lang gid kung may arabi nagabiyahe mga motorista. Amo ni ang may mga personal o kuna essential nga matransaksyon o kung trabaho abi like mga frontliners kang iban pa mga ka-action. Pero kung iban abi ka mga yagay-yagati wala gid mga ginaparagutan kay tumang kay eksido ang pagsekyar sa mga otoridad sa nagkrainlain nila nga mga requirements kang nilamang sa ID kay mga certificates sa mga ka-action ni kinahanglan nila ipakita kung sila ang naglabay sa mga interior, inner o kung outer checkpoint mga ka-aksyon diri man sa may syudad sang Bacolod. Isa sa ginpadulungan sang patrol sining hapon diring area sang barangay Alihis. Padakamente na mga ka-aksyon dira sa may inner border inner checkpoint na ginpamtang sa Bacolod City Police Office Headquarters na ginaman man mismo sa mga personnel kung kapulisan nga na-assign sa may headquarters ng BCPO. Karon nga po isa inang intersection ng border checkpoint sa ginsang-an sang dalan Alihis Araneta nga tuman gid teksido kag stricto nga pag-check kung wala ka ID, wala ka talaga makita bi dokumento nga makapamatuod nga ikaw isa ka authorized person outside of residence so kuna po bisan pa essential worker tid lang nga madisgrasya kay nalihod kanila mga kaksyon hindi kay puli agad-agad sumutag sa man ka mga pulian. Amo lang nga abiso naton kay na makitaan kita didto nga nagatingwa wala makalusot kung kamo na ibaluan ninyo pila ka mga lugar nga pwede ninyo malabyan agad na hindi ka mo abi makasugata dira sa checkpoint pero tanda ninyo Andri, kung magwa ka man syudad sa Bacolod, kung mga inner checkpoint man, malabyan mo gid na, no? Except guro kung maglabay ka sa mga eskrita, kung nakamotor ka. Pero wala lang balko, dapat hindi na magpasaway pa. Kung required o kung allowed lang magwa, amo na dapat na magwa for the meantime. Kaya pila naman lang kadlaw na bilhin na para magdakop ng MECQ sa syudad sa Bacolod. Kaya hopefully, matigay na para problema sa COVID-19 mga ka-aksyon. Likely wala gid man problema kung traffic situation ng pagkabalan sa syudad. Dalan na Araneta, light to moderate ang traffic situation mga ka-aksyon. Nagagana ang haluson tanan nga mga traffic lights sa palibot sa syudad. Amo na rin ang isa ka irony kay usually like sa may Bangga Kuri mga ka-aksyon nagagana ang traffic lights. Paglabot mo dira sa may Purok BM kung Bangga BM, may ara dira ang checkpoint mga ka-aksyon. Di ko nag-move ka dito pa north nga direksyon, may mga chances gid. Nga hindi gila yun maka-penetrate padulong sa south sector o kung south section sa syudad sa Bacolod kay dira sila mapunsok o kung dira sila mapundo sa may checkpoint. The same true man na mag-aksyon diri sa Alihis kay lapit lamang sa intersection point ining ilang border checkpoint. So may mga chances kung kaisa nga kung move na or rather bit time na para nga makalakat ng mga salakyan gikan diri sa may south going to north or bisan pa north going to south direction hindi gid dayon dali no kay hindi gid nga damo ang makabiyahe o kung makatayo yung lakat kay malabay gid sa ginato nga checkpoint na ka-aksyon. Kung balikan nato na plaza publika karon ngapon di man na importante siguro na matamat man nila tun-an ang sistema nga pinakamaayo ka epektibo aron nga hindi matam-an dira mga motorista
sa kulang lang gid sang di pasahe nga jeepneys kung i-compare naton sa kadamuon sa mga pasahero, pero in terms sa pagpasakay aral systematic man, diya sunod man ang social kag physical distancing nakaman man kanagalibot ang mga kinay na mga kapulisan sa police station number 1. So far mga kaaksyon naman ang pinakaroon na sitwasyon sa palibot sa syudad sa gihapon nagpabilin magulugal umo ng ato naman nga kalagitan sa aton mga kaaksyon nga wala pa makapauli sila tag sa kamapulian magpreparar sang kapote magpreparar sang payong kay do ka unpredictable sa ato naman nga panahon karon nga hapon. Mga kaaksyon ini kadalagan sang trapiko sa gihapon man bugos ginadulong sa inyo from Dr. Alfred's Green Coffee. Patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod sa Action sa Bacolod Action Radyo. Okay, dari kita sa ato sa first batch sa mga gabaritor sa live stream. Rose Guevara, hello. Salamat. Jose Bongcal Torilla, approve. Mary Jane Mendoza, good PM, Action Marlon. Jocelyn Calabaan, mayong hapon, Action Mar. Argapito Divina Gracia, mayong hapon, Action Mar. Kili Mabano, okay. Joshua Christopher Patagani Bilas, good afternoon, Action Mar, watching from Hinigaran. Agapito Divina Gracia, mayong hapon. Mary Jane Mendoza. Lee J. Villares Achivar, mayong hapon. Kay Ramon Cagalosi Achivar, watching live FB. Rose Guevara, Action Sir Marlon, patamyaw naman sa mother ko, birthday niya subong. Ngadlaw da sa Maria Elina, Barangay Dulao, Bagos City. Thank you, keep safe, always, God bless. Si Alin Alice, thank you sa message. Merly Dolido Magallanes, good PM. Inday Blaza, mayong hapon. Jolie Militado Patrimonio, thank you Lord, nag-ayo na si Kapitan Distrito, God bless ka. Romeville Senyaro sa Hingko, mayong hapon, Action Mar. Lihog ko tamyaw kay Rabi Aysaya sang Morosya. Raymark Condes, good PM mga ka-aksyon kag sa imo, Action Mar. Christopher Corsiga Mas Mila, good PM. Ana Andrea Famoso, good afternoon, Action Marlon. Heaven, good afternoon. Amy Esmeralda Dolido, good afternoon, Action Marlon. Maayong hapon man sa tatay ko Elias Dolido sang Barangay Paloma, Valladolid. Gamonitorged siya, watching from Hong Kong. Sheila Alagos, good afternoon, Action Mar. Check attendance lang ko, salamat. Shona Aldea, hello, hi. Si Ma Earl, hello, hi. Basta may hello, hi. Basta may hi, may hello. Lani Mitokwa, good PM, Action Marlon, watching live dari sa Isabela, Negros Occidental. Melvin Peñafiel, good PM, Action Mar. Iban Balikan, Taraman, Dugay-Dugay. Thank you. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon
kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong nakahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Una sa aksyon. Sa mga taga-sunod sang Talisay mag-aksyon, ginamunutan na temprano pagkaina ang sa mga adlaw ginpermahan nga Executive Order number 16 Series of 2020 ni Mayor Niel Lizares III. Ang ining Executive Order naga-amendar sa Executive Order number 24 Series of 2020 kag nagapatuman sang General Curfew umpisa alas 8 sang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon. Pero may ara sang exemption, hindi mo silingon nga ti taran-taran hindi na pwede magkagwa kay may ara ya sang mga nagatrabaho. Duwa ini kapahina mag-action executive order gin permahan sang alkalde sa Section 3 nakasaad mag-action ang exemptions from curfew. Di siyempre kung importante mo sa likantuan, no? Hindi ka man pwedeng dumilian ka. Ang mga nagapatigayon
sang nagabiyahe na essential goods, essential services, di niya pwede nga punggan, di niya pwede nga mahamper makaaksyon. Ang mga nagahatag sang serbisyo sa mga taong ginatawag persons with disabilities. Ang mga employed sa nagkalain-lain nga mga industriya, talatapan o kon establishmento. Ang mga nag-travel para sa medical kag humanitarian reasons. Sa mga frontliners na ton gatrabaho sa hospital, mga security guard, man may araya gwardya mag-aksyon nga ang duty umpisa alas 8 bo, no? Or umpisa alas 9, kung isa alas 8 ka biyahe na sila, kadto sila sa ring gina-dutyhan. Kag kadamo pa mag-aksyon, no? Pati ang mga tao nga biyahe pa kadto sa airport sa Silay o kon seaport sa Bacolod for travel, sa pre-book trips mag-aksyon. Authorized local government officials kag personnel kag may-ari man diri mag-aksyon sa Section 5 ining abuse in the implementation sa saring curfew ni. Kundi ang naga-implement sang curfew mag-aksyon aton sa mga otoridad. Kapulisan, tanod, kag iban sa mga volunteers, di ko kung agi na abusuhan bla. Ginaabusuhan, maiban man nga tuntong daan nga bisan di importante ang ila sa di kalatuan. Kumo kilala nilang pulis, kilala nilang tanod, ginahagad nilang tanod, di kwa naibeo. Tibag labay nila sa dalan, nga malabayan man sang pulis, tiga pati man yung pulis nga nag-roving, importante guro na kay banti Upod niya man na ang tanod, upod niya man na ang pariyota man nga pulis, to. Medyo halong-halong kay dabutan sa Section 5 dari mag-aksyon. Pwede mapapadaugan sang disciplinary sanctions kung mapamatunan ang sinuman nga nag-aabuso sa ring implementation sang curfew hours sa sudad sang Talisay. Tiyang Talisay City, kung kanamuon sang kaso sa confirmed cases COVID-19, ang hambalan mag-aksyon sa labing ulihi nga record nga nakuha naton halin sa Provincial Health Office, ti ara sa number 1. Amon isang may pinakadamo kaso, kag may ara man sang damo nga nagkalabatay. 12 ang nagkalabatay sa siyudad Santa Talisay mo. Ito man ka talalupang doon mag-aksyon, ti ining implementation sang curfew hours. Makabulig-bulig ini mag-aksyon parang temprano pa mag-stay at home ng ato sa rin mag-aksyon. Hindi na maghala kalambiyong kagranda dibla. Kaya ato sa rin katuyuan, direk ato sa rin napaabot kinalagasta nga maghagan-hagan na rin kaso ni mamat-amat ladamo ang recoveries sang sa positive. Ti subong ya mas damo ang naga-positive sang sa mga naga-recover. Imbes kung tani nga magdubo ang kaso, nagasaka, pagid nga nagasaka. Ikabay pang sa implementation sang community quarantine sa Bugos nga probinsya. MJCQ sa Negros Occidental until September 30, pag-October kung tani, why not na community quarantine, no? Akong community ang quarantine level, quarantine mode naton, di manabu-nabuan na bala. Magbalik kita siya na tawag nga new normal. Pero daw ka layo espatad magatabo mo na ano kung naman ikadabot sang kaso ta. Negros Occidental na muno ta bagulang sobra 2,000. Makin mo yan. Butan tabi sang katunga binag-alalayo da 1,000. Butan talan ti may 1,000 pagyapon na nagahulat mag-aksyon kung paano sila mag-negative sa liwat nila sa nga swab test. Punta ni bulan sa Oktubre, nabatian tara ang tukar blas ang maskara, ti subong ya ang tukar sang music kung tani theme song para sa maskara 2020. Hindi gid mabatian. Sabuntaning balita mag-aksyon sa Maskara Queen, ang balita sa mga kisko batian tara, hindi lain ang sitwasyon subong. Kadamo sa nagapate nga basi ko malabutan pa ni bulan sa Disyembre gani mo. Why Christmas party ang mga company
May ara Christmas parties balay. Hindi taniya punggan Bisan magbando ang gobyerno ta nga, ops, why Christmas parties balay ha? Mabantayan mo ang kada balay. Ang Pinoy mangita, ginaya pamagi, lusot ya. Oh. Pero sa ila naman lang na, kung nag-Christmas party, ginman sila, kabalo man na sila kung ano ang peligro nga dala silang COVID-19. Tipon-tipon, kaon-kaon, kag kung magpamilya, ang social distancing siguro, gakalipat naman ang miyembro sang families. Kay alaw-adaw, danayban sila, pero kung mayara sa mga pangayaw siguro, i-remind tagid ang pangayaw nga social distancing gid kita. Celebration sang New Year, New Year's Eve, ginatawag, ang December 31, ang Pinoy, isan magpando, magluwas, abi kung mayara sang total nga mando biya to sa gobyerno sa Presidente Rodrigo Duterte. Nga way gid sang magpalupok sang firecrackers. Inaguro medyo hindi naguro ma 100% king nga way mapapalupok may ara gid na. Tamo sa mga ka-aksyon naton kabalo maghimo iya mga ka-aksyon sang firecrackers ginatawag ni fireworks. Di ba ka mo ning plastada mga ka-aksyon balaan tadi siguro sa bulan sa Nobyember mo or mismo sa bulan sa December dira na ginawa ang order alin sa ato sa national government. Alas 5:43 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Amanat sa mga taga-sunod sa Talisaya na muno tabagulang may curfew implementation subong ompisa sa mga gabi alas 8 tob alas 4 sang kaagahon. Una sa balita, una sa aksyon. Stay healthy, live better pagi sa Life Extension Vitamin D3. Agapasumbanwa, mapunaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Okay, second batch sa ato sining gabaritor sa live stream. Christian Roa, mayong hapon Aksyon Marlon, salamat. Needs a bitong worth it gid akon nga free time nga 5 to 6 p.m. kay Aksyon Radio gid dayon kaupod sa imo ka Aksyon Mar. Good PM. Salamat Needs. Helen Huesna, good afternoon. Anthony Jones, Tabulong Havilio, good afternoon Aksyon Marlon. Elizabeth Malaka Gamala, good evening Aksyon Mar. Keep safe. God bless everyone. Abubakar Labuli. Okay, salamat gid. Fidel Togle Ortega, good evening Aksyon Marlon. Nining S. Serbo, good evening Aksyon Mar. Kag sa mga kasamahan mo dyan, ingat. Thank you. Si Father Joris Calza SDB, correct ni siya. Okay. Mayong hapon, nabi tingog mo. Salamat, thank you. FR Joris Calza SDB. No? Salamat gida, thank you, thank you.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Iyan amon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala Paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo. All sa detalye sang natipon nila sa nga balita with Action John Diaz sa oras nga alas 5:53. Oy, raman gali si Fidel Togli Ortega, gapamati, Nining S. Servo, okay, Birth Hirapusco Caraballo. Good evening, Action Marlon. Salamat, Bernadette Lacson. Good evening. Abal ni Bernadette, your number one. Abalya High. Arin ang patrol with Action Jan Diaz sa balik ka report Action Jan sa report please come in. Action magin balikan naton atong kaso balasang rice investment scam nga nagluntad rin naman sa may syudad sang Bacolod nga naglanog ining balita ikidamang nga semana. Check nato ang development sini sabay naman sa National Bureau of Investigation o NBI Bacolod kag according kay Attorney Renwa Baldovino hapon nga daon na pasaka na nila ang kaso nga syndicated estafa. But sa lingon higher degree or high level pag ini-action mar sa large-scale estafa. Natabo sila diri according kay Baldovino, ang ipasaka nila kahapon ano ni iya ka-apat kauna nga matagreklamo. Sa investigasyon nga natipon sang NBI, di ginanggali tatlo kay ang una nga report nga nagwa tatlo ka mga persona ang muning pasakaan sang kaso. Ginpadalman pagit sa NBI, nagwa nga may duwa pagkikaiban pa nga persona nga naibaluan imbulbado transaksyon sining ginatawag nga multi-million rice investment scam isa sulad sang Bacolod sa apat lang ni Option Mar sa matagreklamo. Ang natagbo is kay kung maglima gali Action Mar pasaka iya sitwasyon sila magwa na siya nga syndicated estafa. Tatlo large-scale estafa lang to sa kuntani. Nadugangan tinagtaas-taas ang kaso Action Mar. Gin-file nila ang case, ang dokumento gin-send via email, subong yara sa idalom sang lockdown ining Hall of Justice, sang wala sang opisina. Pero kumpirmado na nga na-file ang case, kaya according kay Baldovino, hatag na sang receipt o kung nag-response na abi, ining ako nakata sa response ang City Prosecutor's Office, ng Hall of Justice Action Mark, kaya natalanan na sila nga mag-schedule sang adlaw gunabato nila ang hard copy sa mga dokumento sa pagpasaka sa kaso. Gining adlan ni Baldovino ang mga persona nga iligin pasakan sa kaso kay Cordesia po ng resolusyon sa piskal antes pa man ipagwa sa mga persona nga gina-filean sa kaso nga syndicated estafa. Si Attorney Renwa Baldovino ang tagpamuno sa NBI Bacolod. Apat po. Yung first four na complainants. Okay. Kinapay-pailan na. Pero ilan po yung attorney, yung finailan po nila ng case na individuals? 5 yung lumabas sa investigation natin. Kaya 5 yung nasulat natin. Kapag 5 po, ano pong kaso yun, attorney? Syndicated estafa. Higher level po yon ng large scale. Oo, kasi no bail ito. No bail. At pwede po ba tong na anong tawag nga doon, ng reclusion perpetua rin? Oh, yes, oo. Okay. So, Bacolod Attorney Renwa Baldovino. Tagikan sa patol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Sunod sa patol sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Nagapangita bala ka mo sa antioxidant gavitamin para sa mata rin. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog.
Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable at ang balita pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman.
first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ika-apat, una sa aksyon! 99 días na lang, Pasko na, 106 kaadlaw antes ang tuig 2021. Action reports after mediation magabalik na naman buwas, magasunod na Action Balita Evening Edition. With Action Dale Salazar, ako naman Action Marlon Herboya, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,